Wala sang piyansa sa kaso nga gin-file sa Office of the Ombudsman bato kay former Ako Bicol Representative Zaldy Co. Inikangot sa mga anomalya sa flood control project sa Oriental Mindoro. Kahapon sang ginpasaka ang kaso sa Sandigan Bayan bato kay Co. Mga opisyal ng Department of Public Works and Highways Region 4B kag Board Director sang San West Corporation bilang private respondents. Ang sampaw-sampaw ng mga kaso among malversation ng public funds, pagi sa falsification ng public documents, violation ng Section 3E ng Anti-Graft and Corrupt Practices Act, kag para kay Co, violation ng Section 3H ng RA 3019 bangod sa pagbaton ng unwarranted financial o kon pecuniary benefits. Suno kay Ombudsman spokesperson Miko Clavano, wala sang piyansa nga ginarekomendar ang prosecution sa kaso nga malversation bagod lapaw sa 8.8 milyon ang kantidad. Ang malversation among krimen nga ginkomiter sa isa ka public officer nga nagbenepisyo ukon sa mismo ang nag-misappropriate sang public funds. On the bail recommendation, because the amount malversed exceeds 8.8 million pesos and in line with the law and jurisprudence, the panel of Ombudsman prosecutors has recommended no bail for the malversation charge. The Office of the Ombudsman assures the Filipino people that we will pursue this case firmly, independently, and without fear or favor. Public funds were meant to protect communities from flooding, not to enrich officials or private contractors. Matandaan nga sang nagligad nga semana nagpahayag si Presidente Ferdinand Marcos Jr. nga madamong nga personalidad nga naangon sa flood control corruption ang mapreso antes ang Paskwa.